sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Medyo alang-alang o kon alang-alang aton sini nga Provincial Disaster Management Program Division, pero kailangan matulot tawhay man palibot na to na sining adlaw sang Sabado o kon Biyernes mga kaaksyon. DYEZ. Ang aton sinipagpahanomdom gihapon sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang kamo 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Antes kita formally mag-start sa aton sa nga pagpangalagad sa gihapon, naga-invite ako sa inyo sa pilalang kaminutos nga pagpangamuyo batok sining COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtulag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton sinay kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo ang gabi. San Pedro Calungsod, igampo ang gabi. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, uno na sa aton sini nga pagpangalagad. Subong nga adlaw maka-aksyon, Biyernes kita, yari kita sa Hunyo 26, 2020 na. Paki-check sa inyo sini mga bana, basi way pa nakapauli. Tawge, La City na ho, din pa sila nagkalalad to, bawal bla subong maglibot-libot ha. Ay man kwa sa asawa ka cellphones daddy mo din. Tawag ito, kay base ubog na to puli karong blaw. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Kasama ng aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon.radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Kag sa aton sini mga viewers sa nagalantaw subong live, sa aton sini nga Facebook Live, kanto lang dira sa comment section. Sa tanan nga mga nakabutang dira basahon tanan karon sa malambutan ko. Sa hindi malambutan, pasensya na. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na, Top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalagko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi. Nagalinagumba nga balita bakaksyon sini nga hapon may ara naman sang 4 ka mga panibag o iya nga mga nagpositibo gikan diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Ini ang duha ka mga OFWs kag duha diri man ang mga locally stranded individuals mga kaaksyon. So nagaedad ining mga apat nga ini 27 anyos no, isa ka babaye, 51 anyos nga isa ka lalaki, 32 anyos babaye kag 40 anyos nga babayi man mga kaaksyon. Ginapa-check naton ini bikas nga ining duha ka mga LSIs, mga kaaksyon, ang naka-home quarantine. You know what ang aton sa nga problem diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga mga naka-home quarantine mga kaaksyon, amo ni kong kis ang problema kay wise laga stay home kundi nagalagaw-lagaw sila despite nga waiting sila sa result sang ila sini nga swab test mga kaaksyon, igo morahon positive. Pero ginalauman naton ining duha ka mga LSIs nga ini from Bacolod, nakasunod ini sa protocol o kon home quarantine gidya sa sunod mismo sang siparar nga kwarto sa ila sini nga puloyan para proteksyon sang ila mismo pamilya. Aksyon Firing Line. I-check nato ng patrol karana. No, sa iban nga balita makaksyon diri sa Bacolod, ang Bacolod City Police Office nakabaton iya sang memorandum makaksyon no, nga ini sila ginpauntat anay sa paghatag sa mga travel authority gikan diri sa Bacolod going to Region 8 mga kaaksyon. Ini mga Region 8 kini na include ini sila sa ginatawag iya nga hotspots sang COVID-19. Aksyon Firing Line. Amo ning Southern Leyte, ang Leyte kag Samar mga kaaksyon. Kaya tatlo diri nga mention pagid amo ning Cebu Province kag ang Cebu City kag ang isa pagid to from Region 7. No, anom ini sila nga medyo nagatulutimbo ok ya ang numero sining nasambit iya nga positibo cases sining COVID-19. Aksyon Firing Line. So kung ikaw yari sa Bacolod subong nga may plano ka nga mag-travel pagdulong ya sa Region 8 nga mga areas labi na gid sa ganang pa-mention ko, hindi na lang kamo magpatuga-tuga anay kay basi mapaslawan man lang kamo kanugon lang sa inyo sini panahon. Aksyon Firing Line. Diri sa Bacolod makaaksyon sa gihapon nga mga balita, may ara ya sang nagkaladakpan sa checkpoint to sa police station number 10. Ini sila may bit-bit iya nga illegal nga droga ya.
Ay nga mga tao, ini duway gid gyapon na kadudlaan. Amo na ni ang ginatawag naton nga strikto nga ginahimo sang kapulisan. May mga borders na kita, may mga kung ano-ano na lang ginahimo ang iban padayon paghihapon. Action firing line. Pero once again ka unique gihapon to ya. Daw ako daw unusual ang ginhimo to sa mga utod naton nga mga LSI sa quarantine facilities ang barangay 2 dito sa syudad sa San Carlos. Kaya ni sila nagsululuyop allegedly sa illegal nga droga while nga gina-quarantine. Pero yung mga tao mo, tigin pa, imbestigahan na ni isang kapulisan, no? Kaya mismong alkalde dito sa San Carlos, nga si Mayor Inigo Stilo, gaugtas, pinangsulong ito ang quarantine facility, kay pinangyaw, hindi man pinangyaw-yaw, pinangistoryahan, pinangsermonan lang, mga kaksyon. Action firing line. Di kabay pa nga diri sa aton niya sa Bacolod, kag iban nga banwa kag syudad, hindi tanay pagsundon. Problema na ta sumong dungagan yung pang problema. Action Brian Morden. Action firing line. I-check naman karon makaksyon diri sa Bacolod kay may ara sa nag-alalabot kagabi nga mga OFWs, no? Kag may ara man sa mga LSIs nga nag-alalabot man or mag-aabot pa lang. Actually sining hapon may ara halin sa Metro Manila sa Bacolod kag Negros Occidental. Gadamo sila, no? Kag kung ano pagigkaroon ng aton sila nga makuha nga mga information gikan sa Bacolod sa aton sila nga pagpangalagad. Action firing line. Ang mga balita iya sa probinsya sang Negros Occidental, ari kay naglain-lain man ang mga balita sa probinsya, ang quick response sang probinsya sa mga disaster kag kalamidad ginpabakod pa ni Governor Lacson, mga kaksyon. Mayo man no? Kag may apat ka mga lugar, banwa kag syudad diri sa Negros Occidental nga wala gyapon nakahatag sang ila sini nga mga liquidation sang pagpanagtag sang Social Amelioration Cash o program sang gobyerno. Masobra na isa ka bulan ang ginhatag sa ilang palugit sang DSWD Region 6 hasta subong way gyapon. Or base nakahatag na sila sang DSWD diri sa Negros Occidental, wala pa napasa dito sa region. Nakigahulat tong taga-region sa liquidation nila. Action firing line. Diri sa Bacolod, subong di payuhom na diya ang mga 113,000 action names, mga 113,000 nga makabaton liwat sa ikaduha nga wave sang nasambit iya nga SAP. Bawag tumatagingting naman nga 6,000, Swerte, no? Bacolod lang na, ha? Basi masabit ka mo na sa Negros Occidental, kiway ka mo madala. Basi way guro lala nga pandemic na sinyo, nga ngaway ka mo na dala. Ang Bacolod subong niya, ho, di pa smile di sila. Kay iban subong, labi na gid ko nadala ka sa first tranche. Subong niya, waiting kay mo yung pensionado, kay mo yung dason si Mana, may 6,000 ka naman. Action firing line. Kamay pa ining 6,000, magkadto ni sa matudtuod nga ulusaran, ha? Basi magkadto ni sa puso yan, magkadto sa pahibag damang, dira ka magkadto sa panuyop naman sang illegal nga droga. Action firing line. Ila nga mga hilimoon, buwayset, ginaiya katama mo. So kabay pa i-monitor, iniliwat, sigurado ko, dason nga mga sinimana, makabato ni sila. May madakpan giniya nga nagsuyop. Action firing line. Kabay pa nga wala lang. Kag sigurado ko, ang iban, nga piho na nga may 6,000 gid nga batunon na utangan. Action firing line. Base gin 5-6 yan na gani mo. No? Gin temprano pakuha, hindi ka mo mag-alang-alang kay base hindi ka mo baton, ano yung bayad nyo da? Action Brian Morden. Action firing line. Sige, La City, Nueve Action Radio, Philippine Standard Time. Mga ko lang man na ginakulbaan sa second tranche naman, base may ara naman sang may mapasakaan sang kaso nga mga barangay officials kag purok officials. Action firing line. Dapat naka-learn na kamo sa first palang wave nga ti kadamo subong sa nagpalamungol, no? Ano looyan ko ini mga BHW, ini mga purok president nga na collateral damage sila diri. Gali may purok presidente nang hilabot abi sa 6,000 mo. Hindi ka mo magulo intra dira kay nga hindi ka mo sagad magmaniho dira, no? Hindi ka mo yung mga dagko, mga official sa gobyerno nga bisan ano nga minilyon nga kinawatay, wala pagidya sang may nagkalapriso dira. Action firing line. Kamo purok president, BHW, ulo intra kamo diya sang kahig-kahig da lantawa. Kundi na mo pala mongol kamo sang kaso. Action Brian Morden. Action firing line.
Mga matagas na yung opisyal sa gobyerno, yung mga maruri na nisla sa mga kinaliyay, pabla mga hambalanon, action ilray, maro na ni sila ya. Kita mo, bisa na nung pasakay kaso, nag-yuhom lang yapon mga bigote kag kilay sang iba. Action firing line. Hindi nyo na pagsulusun doon, kay madisgrasya, gid ka mo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Mga halintok-hintok pala na, no? Pang-imbokada sa aton sini nga pagpangalagad. Diri kita na sa nasyonal gamay lang nga ba subong ang pungsod Pilipinas nagaupod sang kasubo mga kaaksyon sa pamilya Revilla matapos nga nagtaliwan ang actor, ang movie writer mga kaaksyon kag isa ka senador sang pungsod Pilipinas anay Senador Ramon Revilla Sr. Ini ang gin-confirm sinigida mga hapon ni Senador Bong Revilla Jr. No? Gin-confirm niya ini no? Sa edad nga 93 anyos napatay ining si Ramon Revilla Sr. mga kaaksyon. No? Mayo 31 sa gindala siya sa ospital kay medyo nabudlayan siya maginhawa pero ti sa katigulangon bala. Kadamo naman sa may ginbatsyag, imagine mo ha, 93 years old mga kaaksyon. Daw kung isipon mo gid halin sa 60 nga edad, 3 na kadekada nga bonus sang iya sini kabuhi action helms no. 3 ka 30 ka tuig nga bonus bla o kon 20 ka tuig no. So napatay ini siya mismo sa hospital, gindala ini siya sang May 31, na dugay-dugay ni siya sa ICU ganimo sa may St. Luke's mga kaaksyon hospital. June 14 sang ginsaylo siya sa regular nga kwarto hasta kahapon nga ginbawian sang hulam nga kabuhi ining si Ramon Revilla Sr. Action firing line. Si Ramon Bong Revilla Sr. makaksyon na bunag sa tong daligid lang. Nananamin ko ng senador ini siya umpisa sa tong 1992, 1992 mga kaksyon. Tob 2004. So almost mga isa man kadekada o 12 ka tuig man no. So meaning, lawig-lawig man nga nagpangalagad bilang senador sang pungsod Pilipinas, si Ramon Revilla Sr. Ini siya ang ginbunag sa tong Pebrero 16, 1944, February 16, 1944, mga kaksyon, no? Ang iya sining, dali lang, doon hindi mo nakitaan ko ni. I'm sorry, March 8, 1927. No, I'm sorry. March 8, 1927 ini siya ginbunag, no? Kagti mo na napatay subong nga adlaw June 26, 2020. And ang isawa ya sini ginkasal ini sila February 16, 1944, mga kaaksyon, no? And ini siya na bata, ini siya ang anak, no? Daligid lang. Arigilyo. Ini siya ang naga-star sa Imos, Cavite, mga kaaksyon. No, dito ini sila ya naga-star gid. Si hindi ko na lang ipantandugon niya kung pila kabilog asawa niya kay patay na ning tao mo. Kag ang bata niya, amo sila ni Dolphy nga duwa mo. Pero tiyan mo na, no, 93 edad niya, ginbansagan ini siya sa pungsod Pilipinas kon movie ang paghahambalan nga hari ng agimat. Amo nito dang iya pirmi nga mga titulo, no? Mga agimat, kung ano-ano pa. Action firing line. Sige, amo na ang balita pati iya sa pagtaliwan sining kilalang actor. Adamo na siya may hinimuan rather sa mga pelikula kag iban pa kag nagsenador mga kaaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita, kagabi ang balko sa inyo, ang Republic Act 11476 o kung mas kilala nga Good Manners and Right Conduct, Values Education Act, ginpasar o ginaprubahan ini, kag subong nga adlaw, according to Department of Education, gina-welcome nila ini nga pagpabalik sang GMRC sa aton sini nga mga estudyante. Last 2013, sang gin-dissolve ini siya, meaning gin-kakas ini siya sa curriculum, sang nagsulod ang K-12 program sa Department of Education. Now, ginpabalik ini because alleged nga may mga estudyante kita subong
nga daw wala nagidya sang good manners and right conduct balang ginatawag GMRC. Aba na kung kaysa gani nga may bata abi nga daw kadungol ang hambal dayon sang gasaway so ni Guru GMRC ay daw mo na blana. So ginpabalik ini makaksyon ang tinutuyo para ma-empower liwat kag ang nation building sa mga kabataan bala mabuligan ini sila maprotektahan ang ilang sining physical, moral, kag spiritual, pati na ang intellectual, social well-being sining mga kabataan nga ini nga daw na divert iya sa paglantaw na ton daw nagliko sa iban nga dalan ang ilang sining attitude. Action firing line. Pero prangka nga istorya, ang aton sining nga mga kabataan pinakauna nga dapat naga-edukar sa ila, of course, ang panimalay ang aton sining nga mga girikanan. Ikaduhala ning mga sa buluthuan. Pero kung i-combine mo ning buluthuan kag ang puloy-an sa pag-educate sa kabataan, ay ang pretty sure nga maayo ang direksyon kag Bosdan Vlog future sang isa kabata mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Makabulig inya, no? Kay galing mi ara ganyan kabataan bisan ano mga tudlo kun suwail iya kag may sariling mundo bisan anhon mo na daw budlay giniya tadlungon ang tiko. Action firing line. Labi na gid ko makahambal na sila nga lagko na kami. Kabalo na kami sang malain kag maayo, no? Amo nang kung isa mainit ko mamati sa mga kabataan da nga makasabat sa ginikanan lagko na kami. Kabalo na kami sang malain kag maayo, di mo na kami dapat tudluan. Ay tudson ta karon. Action firing line. Kasi sabton mo sa aksyonan nga may nalang way ta ka ginuwa dis kalibutan kung manamon man na panabat mo sa ginikanan mo. Oh, di ba? Amo na pinakasimple nga sabat, tudson ta karon. Action firing line. Sige, kabay pa nga dako ini nga bulig mga kaaksyon, ano? Ang pagpabalik sang GMRC sa aton sining mga kabataan nga eskwela, no? Kag dako ini bulig para lagin nga ang iban kuno daw inagin man kuno nga huna-huna sa kabataan subong. Di man guro tanan tigpipila lang, no? Tigpipila lang. Action firing line. Sa iban nga balita sa national sa Hunyo 1, lauman naton ang bag-o nga quarantine classification, no? Sang pungsod Pilipinas. Ini may angot sa COVID-19 gapon nga ginaatubang naton subong. Kay may ara sang recommendation ang Interagency Task Force kay Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon sa bag-o nga classification, modification sang quarantine sa pungsod Pilipinas. Ang Manila nagapabilin subong sa General Community Quarantine. Ang Cebu naman niya, Enhanced Community Quarantine. Kita diriya, pinakanubo na ni, amo na ning Modified General Community Quarantine mga kaaksyon. Muna manghod na lang ini sa new normal. May mga pagligwat, ginagmay. Pero kita subong, actually, kita ko nga ton gihod reaction ans Bacolod, do ka normal naman lang, no? Do may ara na gid man sa tawag naton nga do may ara kita sang freedom na gid man. Except gid lamang sa paggamit sang face mask naton kag ang pag-observe sining social and physical distancing. Hulyo 1, balantayan ni kung anong mga bag-o ini ngay pagwa ni Presidente Rodrigo Duterte. Update kita sa coronavirus cases diri sa Pilipinas kag mga recoveries or naka-recover rather. Kay subong adlaw may arasang 34,073 na ang nagpositive sining nasambit iya nga coronavirus. And may ara na sang 9,182 ang mga nag-alalayo, no, naka-recover sining nasambit nga si COVID-19. And nagsaka naman niya ang patay sa 1,224. Gasaka man ang hilanat niya, no? Pero ti man, no? Doga, kuan man siya, doga ibwal man ang nagkalamatay. Sa bugos nga kalibutan, ang cases, makaaksyon naglabot na sa 9,738,375. Kag ang naka-recover diri ara na sa 5,271,338 ang patay. Bao lapit-lapit na lang injection an sa tunga sa milyon, no? Ang patay 492,390 mga kaaksyon. Grabe, no? Pila na lang ka tiklod niyo? 5 million na. Kabay pa nga hindi na di madugangan pa mga kaaksyon. Last sheet 20. Action firing line. Sige, no? Subong nga adlaw, diri sa Bacolod,
may ara sa nagwa nga result gikan sa Region 6 mga kaksyon, Department of Health. Nga may apat iya ka mga nag-positibo sining COVID-19, no? And duha diri OFW, duha diri mga LSI, mga kaksyon. Pero check naton kung anong status gid sa mga LSI nga ini din sila nga barangay, anong ila sini nga kahimtang, kumusta ini mga OFW. Check nato nabi si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sang IATF mga kaksyon, no? Ang chairman sang IATF while naga-contact section on kay Vice Mayor Elcid Familiaran, mapost kita for a while, daligid lang, gamay lang ni. Kasulukon nga bang itabo sa kusina. Crime against hygiene. Action firing line. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, gamay lang to, labay lang to. Ari na, gina-check naton sini matinian makaksyon, no? Kay kabalo ka, apat ini halin sa syudad sa Bacolod. Ang Negros Occidental today, daway sang record nga nag-positive ining COVID-19. Ti salamat kay duhaman kaadlaw ang asod-asod nga perti man ang score sang Negros Occidental. Sang nagligad to nga Miyerkules, ang score sang positive 21 sa Negros Occidental, ha. Kahapon siyam, kag ang sa Bacolod isa. Subong naman niya, Bacolod na ni tanan-tanan, apat mga kaksyon. Sige, ang aton sina-check karon ng Vice Mayor sa syudad sa Bacolod, Sinimat Tinion, kung kumusta, no? Paano naton ini hibalo ng ilang sini nga mga sitwasyon kay ara ni sila sa mga areas nga gina-quarantine gil pa ni sila. Maning mayo diri. Alright, may maabot dis Bacolod gali nga mga last nga batch ini sang LSIs, no? Biyahe ini sa to go. Bacolod, Iloilo, Cagayan nga biyahe mga kaksyon. Nabalantaya naman ini. Online sa firing line. Sa aton nga linya, chairman sang IATF sa Bacolod, at the same time the Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Mayong gabi, mayong gabi. Aha, salamat sa time, Vice. Today, may ara naman sang apat nga nag-positive sining COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod, Vice. Yes, correct na action blind. May bad news. Sad news naman kita. Meron kita additional 4 positive cases, no? Aha. Isa ka male na OFW and tatlo ka female na LSI. Okay, tatlo niyang LSI. Yes, from Manila. Sila hindi from Cebu. And that ang isa ni breaking siya action guy. Aha. Ano to siya, Vice? Damin mo? Breaking pala, gabusong. Gabusong. Okay, sige. Bong. Yes, ang dati ari ni siya subong sa quarantine center sa ospital. Sinatanan na rin sa quarantine center. Okay. Ining iban, Vice, naka-home quarantine ng iban dire? Ara sa quarantine center, sila. Away ni sila baka pauli sila puloy-an gali, no? Kung dito sa Manila sila halino? Kasi understand, wala pa na sila kapuli. Sige, subong natin action buy nga kuhan mo. Na results, no? In fact, siya Mayor, ang coming from Cebu, kuhan gili, until makuha ang ilang results, di quarantine na, in case ma-presume ang kuhan, ang travel. Aha. It's good na nakaginhawa, tagamay, kasi overwhelm mga aton quarantine centers. Tapos kung nagahulat-hulat si Mayor na may resumption of travel from Cebu, wala ka na choice kayo patunan ka na, kaya tagapakulot na Ostagid. Tapos mga aton strategy tungkol sa kataas ang percentage of
positive cases dito, Mhm. hindi ito magkuha, no? Matingal sila sa quarantine center. Mhm. Okay, at least makasigurado kita malikawan naton liwat advice atong naghilinabo, nagligad lang ati naka-home quarantine pero temo na nakalagaw-lagaw sila mo ning ginakabalakan man lang naton vice mo, no? Yes, I think ano man ang strategy sa Iloilo, ang home quarantine, on top Manila. Mhm. Oo, so balik naman sa mga quarantine center. Aha. So far diri sa aton Vice, wala pa yasang may nagpositive no nga inanghalin lang ya sa Region 6 lang gid nga mga LSIs naton. LSI naton. Well, ang ato ni Hawaii, ako ng reason na at MGCQ, kasi kay kung lang taon mo ay kaya siyang itagan may local transmission Mhm. Ang province, wala. Mhm. Ang Hilo-Hilo, ti parehas kita kategori, Mhm. and ti wala sa require RT-PCR test. Okay. So mayo ini nga indikasyon ano pero secure kita. So amo ni subong ang panibag-o ang Bacolod subong Vice may ara na sang pila ka bilog 35 na kung di ko magsala. Correcto. And that may another consolation magkato sa Manila while nasigis lang puli, Mhm. hindi naman mapunggan, but then may kaginya si Secretary Rocky, may announcement kira, Mhm. nga tanan nga LSIs nga magpuli sa provinces. Dapat may RT-PCR results na. Ay, dumayo So, gid. Mhm. at least, ang pagpuli din nila, ma-reswap lang tayo liwat. Mhm. Unlike siyang videos niyang wala mo. Gani man At the videos niyang mandatory nga before departure. No? So, kung ginannounce, I don't know, kung saan unang nila i-implement, I think nadadamo na nagreklamo, dito yan lang may kasakay. Oho. Mhm. Kasi pag-announce, i-implement mo, but then alang-alang, Mhm. I think they will allow sila, but ang mga next voyages and flights, I think, amo na ng requirement. Ay, City Mayo gina, no? Para at least magabot diri sa aton, medyo kulukampante man kita blaya sa aton sa nga sitwasyon sa Bacolod kag Negros. Yes, at least although kay kakanara man na negative dito pa kapot dito positive. Oh, At gani. least sa OFW na this is niya LSIs ni, which is good. I think sa buong taon na may tatlo kita na LSIs sa Manila Gani, mano Manila ginialin niya. Mhm. Oo. In the past, dito sa Cebu ni problema. Aha. Subong Manila na. Mhm. Okay. So kabay pa no nga hindi na ni madugangan pa kag ang importante niya Vice nga wala sila yung nakapapauli anay sila nga puloyan. Amo ning pinaka-importante bisan mag positive man sila or nami pagin nga negative basta ra lang sa quarantine facility medyo kampante kita yung nga Bacolod non sa amo sini nga sitwasyon Vice. Yes, sinayon ng instruction at kapay Councilor Pero tanan na pwede tanan na schools Mhm. na mausar na ito ng quarantine centers Mhm. tinuan ka. Mhm. Mhm. Sini nga hapon may nabasahan ko from National sa to go ho may ara sang manog abot diri sa aton sini nga hapon Vice o kon sini nga gabi. Sa kunison kita nga bot actually dahil nalipat ko siyang numbers. Aha. I think 100 plus or Bo. not so sure ako 200 plus. Damo ba no? Kaya kuha na ko adlaw Mhm. So kuha ko confused ko. Mhm. According gani sa National Office dito daw last na lang nga batch ini sang LSI siya ang mag-aabot diri sa aton. Oo. Damo pa action guy. Mhm. Kaya may group chat pati mo sa damo pati Damo pa damo gyud. ko LSI na Platinum. I see. Kay ti balantayan din balik probinsya naman kung matigayon to uli amo ning balantayan nga dako pagid sa masunod nga mga binulan ano. Amo sina. Yes, ang mga hapon na OFW siya mga jutay. Daga-jutay amat. Ibang ganito ko balalik naman Vice no. Do maobra naman sila gani sa guwa sa pungsod no. Yes, ibang taga 16, taga jutay na lang.
unlike ang sa Pilipinas, ito nga damo, kitsubong yutay na lang gabot. Aha. Ang NSI sa naman ang mga standard kaduwatan obra mo na yung kapululit. Okay. Ang good news pag diri sa aton, Vice, kiti na-address ba lang na ang mga barangay officials naton gabulig na gid. Wala na gid man sa may mga LSIs nga naka-home quarantine nga nagapinasaway, Vice, no? So far, duway naman, no? Do pila ka days na? May harap to siyang previous to daw, I think last week again, Aha. pabalik ni Kapitan Distrito sa quarantine center. Amoton do tatlo kabilog to sa Singkang Airport, amotong last. Oo. Pinaka-last. So, pasaway to. It's good nga ang aton pumuluyo vigilant na action boy. Sila mismo nagabulig na pananugid daway na bala nahadlok para sa kaayuhan nila daman sa ila sini nga komunidad. Damo nagakatabo diri subong sa aton. Yes, correct ang action boy. Aha, sige. Vice, ang imoliat panugyan sa Bacolod noon, at least namat-amat naton nga nagturutawhay ginman kita no sa aton sini nga sitwasyon, Vice. Go ahead. Kaya nga aton sa aton pumuluyo dira ang natabo pala sa Cebu. Hindi ba gusto matabo sa aton? Yes, amo gina. Damo sa lawayon sa Cebu, wala magamas, wala social distancing. Amo na naigo sila. So, the moment nga kita pa naman kumakusap ka mas, kung positive ka man, nagamas ka, hindi ka ka-transfer. Hindi ka ka-transmit. Yes. Hindi ka kapanglaton. Kung ikaw yung boss sa bus, ikaw kung ako nagamas, positive ko, putline mag-transfer sa imo, may gamas ka man, ako gamas man. So, importante, inakatama, hindi pag-usar sa mas. Amo nang aton, ikutang sa aton patinsyaron. Na natabo sa Cebu, hindi ko natabo. Gusto magtablo sa hard lockdown to sila. Yes. Everybody stops. Pwedeng iko na ng ekonomiya, obra nila wala. Do nagsobra So, pa. kung matabo na din sa aton, kanaluoy na tanan. Do nagsobra pa sila sa NCR, Vice, no? Yes, so bragit. So, nga ito na pin sa pumuluyo na ito, sundon ta ang mga direktiba nga Yes. patuman sa aton. Hindi mo na gasto kung simple mo lang. Usar ka mas, distansya ka sa tupad mo, panghugas ka tuloy. Mo gina. At siyempre, salamat, kinalong ka mo dira. Yes. Salamat, Vice. May gabi mabuhay ka, Vice. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. La City 33, Action Radio, Philippine Standard Time, mga kaaksyon, Vice Mayor Elsin Familiaran. Sa mga sitwasyon, diri sa syudad sa Bacolod, halang ponto katama ang palayag ni Familiaran nga hindi kita dapat magpariho sa probinsya sang Cebu, mga kaaksyon. Ngati hard lockdown ang katabo sa ila to subong. Pila ka mga kapulisan kag Special Armed Forces ato na to subong sa Cebu ginpadala para nga magbulig sa way sa mga wala nagapati yang mga kauturan naton sa Cebu. Action Firing Line. Mga utod naton nga tig-agid la, no? Do katig-agid pahangpon, no? Hindi subong gin pang lockdown gid sila ya. Gin lockdown gid sila ya totally sa sulod sang 14 dias. And if the result still the same, another 14 days na naman nga lockdown. Do sa Anobla kita gani diri nagligad to duha ka bulan nga medyo hindi man to hard gani kay may mga nagalagaw-lagaw pa man inang mga normang essentials. Pero tito ka sakit gani. Way patuyas ang pulis gid gani nga nagalibot kaga inang panutok kibla turutudo hindi tutok nga panaya armas nga natutukan gid lang pagpangsaway. Diri sa ato ang pulis to ginpahamtang lang niya sa mga borders. Nagapalanig anata. So how much more kung ang pulis mismo nagalinapta sa mga barangays abi? Do hindi ka na nakagihogid. So kanami isang panugyan ni Vice Mayor Elsin Familiaran, mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. I-check ta lang ang patrol kay I understand may ara sang wala sa facility nga nag-positive mo ara na home quarantine, pero to make sure we have Action John Diaz sa patrol. Action John, good evening. Maayong gabi, Aksyon Bray. Maayong gabi sa tutanan nga ka-aksyon. Ang patrol mismo karon live kita nag-report diri sa area sang Barangay 2 sa surad naman sa Bacolod, mga ka-aksyon. Ini konsolihin na bago gidamang ginkuha ang isa diri ka COVID-19 positive
nga isa ka locally stranded individual nga nagpaidalom sa home quarantine action Bray diri sa may barangay 2 sa isa ka purok. Action Wala dyan? na action Bray. I'm sorry ba si Way bala may ideya si Vice Mayor nga may naka-home quarantine gali kay na daw ay siya may na-mention sinimal niya sa facility ini sila mo. Gani man anyway kapag abot naton timing man nga nag-abot ang katapos ang City Health Office ang City Disaster Risk Reduction Management Office nga ambulance kanang rescue rin nila nga team nga nagkuha dito sa COVID-19 positive action Bray sa iya puloy-an mismo diri sa isa ka purok sa area sang barangay 2 Surad sang Bacolod. Distansya lang siya dyan distansya lang. Medyo layo kita diri action Bray. Ang nagdindala na sa quarantine facility kining positive mismo ang tatlo niya ka mga kabataan kagagiya na action Bray. Hindi ni siya action dyan. Ano nagabusong ni hindi? May diya ka? I think hindi action Bray. Okay, isa sa tatlo nagabusong isa sa apat yes, gali. No? Halin ini siya sa may Manila. Initially, ang i-report nga to na baton siyang June 18 action Bray, ginpaidalom siya sa swab test. And then subong 26, dumang 8 days na, amo palang pag-abot sa resulta sa PTCR test. And then, ang information, pag ginaton nga nabaton, nga sanghalin inisa sa Metro Manila, yun tayo dalom inisa sa may swab test, kang nag-negative na to sa action Bray. Siya lang gining may travel history wala labot ang kabataan action dyan Yes, wala labot action Bray, no, okay. ang mga kabataan. Pero according man sa pila ka mga opisyalis, nga ito na pamangkot, cooperative ini siya nga sang LSI. Mayogid. Why sa kuno nakalagaw? Why siya nakagwa siya puloy-an? Wala siya nakakontak sa mga tupad balay nila. Mayogid. Ang word lang din nila mga kabataan, no? Ang gagmay nga kabataan nga nagagwa sulod sa ila balay. Kag ang may information kita gani ang iya kuno Iloy do nakabisita diri siya no sa diin ina sa isa ka barangay diri man sa Surad sa Bacolod. Check ba si kapitan Kap excuse may gabi Kap Bangguanga no ari diri ang nagaikotaro sa area mismo. Kap ng gabi live sa Saxon Radio Kap may gabi Kap so far kamusta na to di Kap confirm na to nakuha na din no ang nakuha na ano ang pilas na kabilo ganito? 5, 3 ka bata, kung 2 ka mag-asawa. Oo. Pero ang information na doon China Cup, hindi sila cooperative, no? Wala na sila wala. Galing kasi ang mga kabataan sa nagdigan, nagwata. Hindi mo makontrol. Pero ang positive na way, ginasaya nagwata. Tapos natin confident, matumutupad malaya nga wala sila. Wala sila ka. Nagkabita, man sa isa. Sila mismo, wala makakibutang ako na tarpulin. Ayaw pala, may tarpaulin. May tarpaulin. What's the one na closely monitor? Wala kayo. Kaya mga supad balay man, ang monitor sa ila nga di sa dapat magwa manugi. Okay. So galing may inanay na sa taga barangay 3 nga amo to yung nagasulod. Nga nagabaligya. Amo tong ginano namon nga nagasulod so ang ginasaway Manila nga di pagsulod. Pero nagsulod din. Tiaga pang nabada sa lodlaw. Oy. Pero nabatian ko ba nga mismo si Kapitan Bob Asa nagahambal man nga hindi na sana man na within 14 days. Yung ikatuan naman sa Kapitan sa barangay. Ability quarantine, masuputin nga. Oo, sa ila balay. Ikatuan sa likap. Yun sabi kayo mo nga nagpasit ang LSIDC mo ko kapit. Ay. Saka may mismo mga tupad balay among gamunit sa sili. Oo. So sorry, ang ginimo nyo Kap, nag-request na lang din niya pilog na lang yung nga disinfect. Pati barangay hall na lang. Kasi tanan-tanan na lang. Oo. Pero punta di mabantayan? Oo, mabantayan. Kay kami diri sa muna gani pala kami during that time sa Hamon ECQ, stricto magiging sa ako. Tungod ako sa Purok. Oo. So happen nga naman din natin papatunan lang na pala isang beses nag-ako. So ugot lang ang pag-monitor sa ila. Background lang Kap, saan naging siya nakabuti mo? June 18. Pero nakabuti? Why mako. Uli naman ako gipabalo sa nakita na sa mga pulis. Nga may nag-abot, gipabalo. Tapos tatagtuan ko dahil sa mga pulis sa bulokag tigaan instruction. Pero nakaswap na rin siya. Nakaswap. Hindi man sa swap Kap? Why ko ka-idea kaya mo na nakaswap siya. So may ano man siya, may aras sa Manila nga negative siya. Ano nang lain, gid no? Nang salin dito sa Manila. Nga ginano man sang birth naman, sang BSW na. Meaning may aras na certificate, nga nag-approve na negative siya. Negative siya, why man kaya.
Okay, amo na nagay pagabot sila sa pagkakit. Oo, nagpasisip. Okay. Mhm. Pick up na rin sa area ang mga tao di ano man, di of course, yung sulbangan, di mo no? Oo, ayun eh. Una pa sila kagani kabalo sa ako. Kaya ako mismo, tigin confirm ko kay Dr. Hinsuli. Mhm. Na ano na, wag ito si Dr. sa akin. Action dyan. Action, right? May need kita ng isara dira. Health nga amo gid kay. Ginulat ng confirmation sang pakalasi niya. Ang isa rin ka concern, may kinalanon gid nga i-lockdown ang area o hindi pa man so far. So far sa akong pagtanaw, wala kayo wa ikagwa. Ang Magid. mga kabataan niya lang guro nga tatlo din hindi mo man makontrol bata kasi ano na ba wala man sila sang lugar nga TV anan TV pero ara lang ginadto sila. Pilang edad sa kabataan? Tangin monitor na nan sila. Mga bata, yung mga estimate, mga ano pa natin. Mga gagmayan pa, mga pagdito, mga apat, pero mga gagmay pagdito. Oo. Mga 3 years old. Oo, na mga mamo na, mga gagmay pagdito. Ito ka, ayaw, wala man yan gagawa. Gagwa man eh, gagwa man. Uy. Asymptomatic ni? Asymptomatic. Sila sa natin. Buhay lang sa idea, di mabalanda sa bilang sabsang nanay. Mhm. Pero ang matabo ng balay lang guro nila, no? Stricto lang, hindi ko masudlan. Oo, ginpalak, malakanan. Okay. Kasi wala ka din sila. So, kasi disinfect na natin. Anong trabaho sa bana gani? Kaya kita mo na, may butangan mo naman, karato lang, dako-dako. Kung kayo kinatag sa amin, si Councilor, si Roas. Nga every time may local stranded, butangan naman, wala kami nagde-discriminate, kundi ang safety lang natin. Kap, anong trabaho sining bana yan lang? Wala. Wala. Ako ka nagkagay na mag-info kasi ako, no? Nga ang parte ni Saya. Ikaw tawa na lang si kaparte sa bana. Jackson. Sige, sekretuhin na lang ko na karon be. Okay, basi mag-ayo. Kasi mag-ayaw pa sa 14 days. Parte na, sige. Damagets ko na eh. Sa Manila. Oo, kay nag-away na sila nga duwayan. Sige na lang. Oo, pa Manila. Sa nag-obra kami di kasulatan nga, hindi na siya balik sa bana. Nakibot ako nga rin siya nagpuli. Bana na yan mo. Sa bana mo siya, may nagkasigo na sa bana yan. Uy. Kap, ano na lang reminder mo, para pa sa mga pumuli sa may area mismo, nga dapat sila mismo maghalo. Sa Pumuluyo, sa barangay 2, na binigit sa ako na puro kagaygay, ang ginaakila ko lang sa inyo, ang kooperasyon. So, kita may pasalamat, kita may pulis, kita din nga nag-pulig sa akon para sa implementation sa aton. Nga, kinanglan mawagid sila mas kaysa inaka-safety precaution sa aton. Kung pwede lang, why naman lang sila ubraw, nung guys sila lalagaw, ara lang sila, stay at home lang sila. Kaya hindi man di porke nga rin sa squatter, ala ka pinagusto na lang. Para na sa safety. Kaya kinanan na, hindi kita dapat kapitipatan ang mag-wear sa atin. Kapag may ginamonitor sa pati sila sa iba. May-ari ko din nga sa isa kapurok, ipakuha yung section sa hapon nga kagawad sang health. Nga nagambal sa nga hindi kita pwede sinada siya. So nag-ayo ako kay counselor nga ipakuha ng guro na ako kasi nga pwede na akong dulong kasi guba ang restorakyan ako. So basi kaluyan ko ako na nila kag-isaylo. Kapila ka? Isa na lang ang ginala. So may ari di do okay man lang sila yun. May ara nga home quarantine nga nagka-cooperal di siya pasawag ang home quarantine. Yung mayo kag-operate, hindi sila wayo. Paano mayo na? Pwede na kaya man na naman nga ang kinanglan naman. Sigaan sa sila pulis nga sila mo di sila magpatid. Kapting ko yung gabi, halong ka pa? Oo, mayong gabi man siyempre kabalo ka naman doon ang barangay ko kadamo manggidya ang problema kung ano ang so kita ang Ginoo lang gid yapon naton ara sa aton nagabay pa nga ang aton Pumuluyo ng barangay ko safe lang gid sa ilang health ha pangamuyo ko lang gid ang amo na ng aking isantigado lang sa importante ang health ang naton naging ay. Kapag yung action na Bryce, Kapitan Pagbuanga, no, sa barangay 2, dari mismo sa area Magyapon, manughalay na dari gani ang rescue team, kaya ni ang nagapatigayon abis ang sanitation, no, drive sa area mismo sa barangay 2 karon nga gabi. Muna, at least ang subong action dyan, I'm sorry, ang mga tao ginual man no, kinuha man sila? Ay, oo, kaya masagwa ang mga tao dari
So kwa sandalan kay familiar sa ila posible ining persona man mismo. Pero iban nga mga tupad balay confident kay ina nga nagabang way kami sila yan nakamulalong o kunabi contact sining nga mga persona, especially nag-positive aksumray. Amo to ang nila, galing kiti ginakabalakan nila kalabanan, may mga trabaho, ang mga tupad balay dara nila. Sementado man kunong balay, nga hindi maginamunang sinabala ka close contact sining mga persons yun, kung makanongin man. Galing kiti ang balde rin kapitan for the safety of everybody, sundon kung ano ang mando nga ipapanahog abi ni isang lokal na gobyerno sa Bacolod. Kaya kung sila pala taon, di kinandan sa lockdown. Pero kung once ang interagency task force, kaga City Health Office, action by mag-declare, wala sila may mo, kundi sundon ang inaman nga mando. Okay, sige. Naluuyan ko di action dyan, kabataan, tumlo, bao? Gani, tatlo to, kag may patukitan, kina sagwa, kaya ti do... Balikan ta section dyan, concern kita sa kabataan, ngini, dapat ka magpauli ka mo sa inyo puloyan, palayo ka mo, anay bisa inyong pamilya, 14 diyas, malang na mo. Firing line. Pero pinangdala to mga kabataan, guro, nagahampang-hampang na ni sila, guro, bauti, sige lang, kabay pang hindi way siya nakapanglaton to sa kabataan niya kag bana yaman, no? Kay kabataan balaya anong kung mag-positive balaya ibutang sa mga facility ini ang pag-amuma bala sini amo nang dako gid nga problema action diyan. Siyempre, ito mo na ganito, makaluluoy itong tatlo ka mga kabataan, igandala na lang kay para sila man mismo nga safety. Kay kabalokati may contact sila mo sila man mismo dari nga Iloy Action Pray. Unang pinaka-update uli nga sitwasyon diri sa area mismo sang barangay 2. Ikaroon ko lang wala ta nag-declared sang exact nga purok. Galing kay ginlawag ni Kapitan sa Lantoy Action Bray naglawag. Yes. Ginlawag yung mga isa ka barangay man to. Away na pong. Okay lang importante aware ang mga tao action diyan normal na. Gani, importante aware ang mga tao gid man. Ako ya mas pilion kuya nga pabalon ta sang authority nga amo ni nga mga barangay may LSI dira nga nagpositive na home quarantine ni sila. Kuring tao mismo maka-adjust sang sa ligom-ligomon talang ni. Amo nang hindi ko na namian kung kaysa blang nga tagu-taguon action diyan na. Kay do na sa pawag kita sang data privacy na bla. At hindi sa mo sini nga panahon dulaon tani mga privacy nga ini kay kinahanglan ta ma-inform ang publiko para sila mismo ginapatuman ta kaniyang distansya kag face mask para malalayo kita sa mo nga balatian tapos hindi ta pagisugid nga dira gali ara may positive kundi malabay-labay desla. Mogit no. So muna nabatian niyo naman to kagamo man ang iban nga mga tao nakabalo naman sang area. Action by kay ilabi nang although sulod-lod pa puluyan naton gikatuan diri naman ta sa sandalan for safety gid mismo kay man mapuli wala maginapanugutan sang barangay. Na transfer na sila sa quarantine facility action by. Sige. Report gikan diri sa area sa barangay 2 sunod sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Action Brian Morden. Action Firing Line. Salamat Patrol Action John Diaz live nag-report dira sa barangay 2 sining syudad sa Bacolod. Sa diin duha or isa sa apat no kaya ti ang OFW given nga na siya sa quarantine facility ang tatlo ni mga LSI ini sila kabay pa nga ang duha ara lang sa pasilidad man no sa quarantine facility wala sa home quarantine nga ginatawag. Tino kanami lang kay pag home quarantine niya way siya sagi kalagaw way sagi ka guwa-guwa da na tiner sulod sa puloyan ang hindi lang to galing manami kiti ang kabataan na dalalahig bla kali kiti basin puloyan bala way kulo kwarto ano nga sitwasyon baw kabudlay no sang sitwasyon no. Di kon may LSI kamo dira manog abot nga wala kwartong puloy-an nyo, dito na lang kamo anay ayo kamo sa authority, dito na lang kamo anay sa mga bulutuan, no? Para hindi kamo makapalapit da sa inyo mga kabataan kag pamilya. Action Firing Line. Kiti nakuha nyo magaling nga ma-lockdown to sa Metro Manila to sang pila ka adlaw, isa ka bulan, 2 ka bulan, pag-abot di 14 diyas matiis-tiis ka lang anay. Kundi sigurado man mga mo na blang mga ideya tani. Action Firing Line. Sige, no? Actually, nagapakig-angot kami kay Dr. Grace Tan kag Dr. Hinsuli da sa City Health Office naton kay i-check naton kung di nang ining duha nga ini. Kali kay di malambot ang numero ni Dr. Tan naka-off sinimat tiniyon. I-inform ang publiko sagi tatago-tago ni. Hindi na pwede tago-tagoon kay paray karon pareyo na sa barangay 2 da. Kung may tagin report di, way kita diya ka taga barangay 2. Kamo naga-monitor da subong may diya kamo way giday. Sa nabatian nyo subong kundi halong kamo maglabay sa barangay 2. Labi na gid ang mga manog suyop pasulod sa barangay 2. Action Firing Line.
Amo ni nga panahon, guro madulaan gini customer ang mga nagabaligya, droga da sa barangay dos mo. O, sulod-sulod pa kamo da kay may harap, positive da. Tani ginambal na ni kapitan nga nakalagaw da siya, no? Action firing line. Amanog suyop dang, ita ka mo na yung lugar nga pwede suyupan. Kay barangay dos subong, medyo alanganin ka mo to. Action firing line. Pero damalipay man ko, nga magsulod ka mo to kay para matapig, hindi man, utod ta ni sila, tagaanta ni Chansa nga magbagong mga nagasuyop ni. Action Brian Morden. Action firing line. Last 50, pagbalik naton mga kaksyon, ang balita, i-check naton ang mga OFWs. Ang OFWs naton no naglinong, no? Aksyonan kay naguntat bing loro reklamo sa mga facilities nila, pagkaon nila, katrin nila, kung ano pa dira. Pero kagabi, gali sikreto, may nag-abot sa aton di mga 32 bilog na syudad sa Bacol. Pagbalik naton karona sa aton sinipagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Kamunaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time. Yari na kita sa alas 8:02 mga ka-aksyon. Ginaendorso taman sa inyo ang Zanton Plus Herbal Capsule. Nagapangabay ko na sa inyo parihog bi hikap kag kuan abi check sa inyo sinikalawa. Sandra basi may nagabukol-bukol ngayon nyo lang matalupang dan. Arin ang Zanton Plus Herbal Capsule. No? Kay isang una, once may bukol, ginapa-operahan ina mo. No? So gastuhan kagid kadto ka sa hospital. Pero karon may arana sa mga herbal, mga kaksyon nga pwede ini siya nga matunaw dira nga hindi ka na magpadulong pa sa hospital. Ang na-recommendar naton dring Zanton Plus Herbal Capsule kaya nga puro ini sang anti-inflammatory compounds kag antioxidants properties mga kaksyon. No? Ginapakopos niya ang mga nagahulubag nga parte dira sang imo lawas. Ining Zanton Plus Herbal Capsule napamatud-an sa mga siyentipiko man mga nakabulig sa pagdula sa mga arthritis dira, prostate problem, heart enlargement kag subong man na fatty liver, no? Mga ka-aksyon plus ang sinusitis dira, no? Ini garantisado gid kag may alibyo, no? Ang Zanton Plus Herbal Capsule. Action Firing Line. Las 8:03 manamyaw kita anay sa mga utod na ton nga nakatutok na. Subong nga gabi rin pakaina sa aton sila nga pagpangalagad, may gabi lang sa kay dinato ngalan ni nanay, di man doon na dula ho. Ginapangita ko sinimatin yan. May gabi lang kay nanay Josephine Lobaton. Salamat gid sa pag-monitor. Si Madam Magdra kag si Sir Abot nagatutok pan sa aton. Salamat gid. May transistor na siya kuno. Siya nagliliga do o lulubos internet ko sang monitor subong nagbakal naging kuya radyo. Salamat ginanay. NC Ono 4 naga-monitor man. Hi Sir Brian, good evening. Tamyaw lang sila ni Rolando Hava kag Lorna Hava sa barangay Kaduhaan, Cadiz City. Si Rinan Aloro Rico man naga-monitor subong sa Hacienda Kabongbongan, barangay Sag-ang La Castellana. Nara naman si Rayjan Tan Villalon sa Purisima Manapla kag si Sir Dennis Richard Tibor Roma sang San Enrique. You know what, Action An, sa aton sa Action Radio, kadamo sang nagkilalahay, bangod nga nagamonitor, sila mismo nagatamyawan ay. Kag sila mismo may mga meetings na blang at matabuay ta makilalalay ta. Eyeball sila paagi sa Action Radio ha, tido ka nami, no? Kaya nakaproduce kita ya sang bayanihan blang pag-isa bla sang tao bala paagi sa pagpamati sa Action Radio. Sila malangya, no? Sila malangya ga tinabuay. Ti banda sige ilabanan ng iba. Action Firing Line. Si Ginny oy si Sir naga-monitor man. Salamat gid sa pag-monitor ano. And si Roberto Hiraposco Caraballo. Mayong gabi, Action Brian monitor kami sa Hotoda
handumanan o mga utod ta nga mga driver dira. Si Madam Maria Victoria Lubaton nakatutok naman si Rimat Tinion, no? Sherilyn Oro Javiero, salamat gid, no? Ang mga balaydaan ka ikit-ikit pa na diri damo mga tawo taga barangay 2 gid ini siya. Human dapat hindi pagtago-taguon para maka-aware man ang mga tanan nga naga tawo sa palibot. Tsakto na. Si Naibilin Salaw aramang ganiyo sa tangob na galantaw man. Si Jamie Ginet Bailado, salamat sa pag-monitor. Stay safe lang ko na, no? Salamat gidra sa inyo. Balikan kung iban karon las 8:06 sa aton sila pagpangalagan. I-check ko lang anay si Councilor Israel Salanga kung kumusta yung pag-inabot sa mga OFWs nato diri sa Bacolod mga kaksyon. Kay sa paghangop naton nagligad nga gabi may nag-inabot naman diri sa aton. So pila ayhan naman kabilog kag kumusta ang ila sining sitwasyon, no? Kumusta ang sitwasyon nila sini diri sa syudad sa Bacolod kiti sa mga hotels na sila katulog yung mga OFWs naton. Ginaalagaan na sila tulo-todo kag ang gagasto na sila ya uwa, no? Ang uwa ni gagasto sila ting syudad naga-share man maybe ti pagkaon pero daw uwa gyapon nimo accommodation lang gining bulig sang syudad inablang pag-abot may sakyan idulong sa quarantine facility amo ning ginahimo sa aton sining lokal nga panguluhan. Action firing line. Pag-intindi na to diri sa Negros Occidental kag Bacolod kag ina na mention ko to sa inyo nga ang Bacolod may ara na sang 37 tanan. So matotal o kon 35 nga positive LSI man o kon OFW, no? Sa Negros Occidental may 77 na nga nag-positive makaksyon sining COVID-19. Kwan 112 na tanan-tanan Bacolod kag Negros Occidental. Medyo nagasaka man hilanat yan, no? Pero kabay pang hindi na siya madugangan pagid, no? Hindi na pagid siya madungagan pagid mga kaksyon. Sige. Unahon ko na action si Action Marlon, no? Kay basibla inang sako-sako pa siya sinimat niyo. Action firing line. Unahon ko si Action Marlon sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Basi masako pabala si Action o si Councilor Israel Salanga sa sinimateriyon pakarunan ko na lang na, no? Kay chindihan taman sitwasyon sang konsihal nga ini. Action firing line. Bisan tawo ni gapula bugtaw niya sa airport kag sa seaport, no? Sang hulat, no? Sang hulat sa sino nga mag-aabot diri nga mga OFW sa aton sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Amo ning manami yang mga opisyal ta way blaga katulog wala untat nga serbisyo bisan kapoy na sige lang makaulo idlip lang gamay okay lang importante nga maserbisyuhan ang dapat nga serbisyuhan mga kaaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Sa probinsya sang Negros Occidental ang mga balita ni Action Marlon Henovia ang sa aton diri ginapreparahan karon ang ining posible abing disaster, ano? Quick response sa probinsya sang Negros Occidental, kalamidad, no? Nga why not to ni pangayo actually, no? Pareho sa nagligad ngadlaw may linog kita diri pero luckily why kita yan nagkalatamaan gid sining linog. So kinanglanon sa aton sini gobyerno nga may ara sang preparasyon labi na gid sa pagresponde pagkaon mga food packs dira kag iban pa sa mga maapektuhan nga mga kauturan naton sining disaster mga kaaksyon. Action firing line. So may nga tika nga ginahimo karon sa probinsya sang Negros Occidental kag iban pa nga mga balita karon ni Action Marlon Henovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Brian Morden. Action firing line. Las 8, 9 Action Radio Philippine Standard Time. Capital reports. Ara na sa Action Marlon. Action Mar, may gabi. Action Bray, mayaw-mayaw nga balita sa bayan sang Negros Occidental kay nagpalapahuway ang paggadugang sang kaso kay sa subong sa Bugos nga Western Visayas may anom ka nagdugang COVID positive pero sa anom apat taga Bacolod ang duwa taga Iloilo. So bali 0 waay sa Negros Occidental. Nakapahuway siya no kay binawi yaman nagligad 21 gapon siyam subong 0 na. Subong 0 Action Bray mo nang good news. Kag ginapaabot nga imbes positive dapat recovered. Kamo na ginapaabot Action Bray. Kag negative. Negative.
recovered kag negative. So kay na sang aga or sang udto si Governor Bong Lacson nag-atubang hindi sa mga gina-quarantine kung nagatubang siya sa dalagko nga mga truck action bride, dalagko nga mga equipments. Oh, okay. Nga ragin pastar kay nasa tubang sang building sang provincial capitol. Ining truck bilang prime mover truck, truck ini siya nga pwede makargahan sang truckman. Lagod-lagko, dagaligo. Oo. Pwede makargahan sa mga heavy equipments. Malaba ni sa kag brand new. Bago ini, plus ini ginatawag nga telehandler. Ang telehandler action na bray, itsura sa latawan mo sa layo daw traktura sa. Kado may kamot-kamot kado damang. Okay. Pero may ara sa sumbraying ng gasaka pababaw. Pwede siya ka pasaka sa mga banglid? Oo, pwede ang tao makatungtong da sa nang daw square kag mapasaka sa babaw. Do dito ko lang ni makitaan sa mga ibang nga pungso dihaw? Oo, magamit sa rescue operation. Magamit sa mga calamities kag disaster action bray. Dito damang gid jud do okto abi, no? Damagin na rasa pictionaro tas taas Okay, pwede na kasakay ang tao. Pwede magamit pang utod sa ngasang kahoy nga tag-as. Correct na, mga poste abi sa kaon niya. Oo, pwede na kasakay ang tao nga manglaktod agi sa bintana sa taas nga building. Pwede sa mga sunog, sa mga sunog, magamit gina-aksyon bray. Nagligad pa nga tuig hambal ni Governor Bong Lacson ginbakal pero subong aksyon bragin presentar na ra. Kay isa lamang ina sa mga request ni Provincial Engineer Ernie Mapa. Ang tinutuyo sila para nga ang quick response medyo madugang-dugangan ang kapag-on sining mapadasig ang pag-responder sa mga emerhensya nga narespondihan sa mga disaster team sa Negros Occidental. Amo na ang tinutuyo is rescue operations kag pag karga sa mga heavy equipment. Patianta si Governor Bong Lacson, angot suri. No, this will be for the use of the provincial government. This will be under the office of the provincial engineer's office. And we bought this new prime mover, obviously to carry our equipment. And both these equipments really can come in handy during the times of calamities. No? This was suggested by our provincial engineer Mapa to strengthen our quick response in times of calamities. Si Governor Bong Lacson Tibuas Aksombrey Sabado, si Governor Bong Lacson Tibuas manigapahuway ga monitor sa masami kung anong update sa bayan sang COVID-19. So nag-stop na gid man temporaryo magbaton diri sa mga LSIs gikan sa probinsya sang Cebu kay ang ilang sila subong ginatutukan kung paano mapaayo ang mga nagpositive subong ara na sa 77 na. Why ni siya date action markon sa noong resume sinino sang pagbalik papauli sa mga Ellis Island sa Cebu? Why action bray sang patod nga adlaw or pizza? Basta temporary stop lang anay ang pagbaton. Para lang giguro, no? Hasta nga magtarong man sa Cebong sitwasyon nila, no? Oo, parehas pa nagsumbray sa sa Cebu. May ginimplementar man to sila nga amo mana. Nga ginadilian man nilang pagbaton sang mga returning residents nila halin sa Metro Manila, tubtob nga ang Manila magaganhaga ng kaso. Correct na. Oo. Ti laban-laban ti amo man ang sumbray nga implementar diri sa Negros Occidental. Sweeper flights ara pa ya. Pero halin ni sa Manila. Why gidya Cebu nga biyahe subong Tubacolod gid. Oo, kay nagsugtanay gyud man nagsumbray namong pila ka mga local chief executives sang Cebu kag ang diri sa aton sa Negros Occidental nga okay sta plantanay kay dito sa Cebu nagaako man sila sumbray mo. Nga grabe gid man ang kaso sa ila to kag di sila luluyag na magbaton, di man sila luluyag na magbiya ang ila sa mga residente. May lockdown nga ginapatuman tubo. Kay kon napasugtan sang Cebu karon nga magpuli man ni sa aton kundi matamaan na gid ang bugo sa nga Pilipinas karon. Oo, kag may
imbis nga kita diri pila ka adlaw makabulig patato sa ila, hindi na lang kay maamuma man tadi sa aton. Yes, sabi ng patabok so number may dusi ito kada anya ginarekomendar nga karigon bilang hotspots kag siguro si Environment Secretary Royce Mato ato pa to sa Cebu. Away pagguro ka pa uli man. Way pa kay luyag yak sumbaray nga sa mga biya sa Cebu. May report man sa balay plastar sa niya sa maayo sa Presidente Duterte kung anong pinakarason gid sa pagdamo sang kaso sa probinsya sa Cebu. Although nga may uludiya na siya. Si Gov Lacson nga may ideya naman nagligad. Gani man. Oo, nga ang number 1 sumbaray ang pinasaway gid. Hindi ko nung pating wis amo. Yes, damo gid to tawo sila kuno sumbaray nga muna nagalagaw gid bisang ginapidalom sa home quarantine. Grabe no. Last night to may na-interview ko nga taga Negros ba, taga San Enrique ato sa Cebu. Mga tao tulo action mar bisan ano kuno nga saway sang pulis dong di mati. Oo. Amo nang problema gid nila to kuno. Amo na rason kun nga nagdugang to para sa pulis. Yes, oo. Oo. Ginkwaan kita di sa Region 6 gani mo daw sobra 50. Yes, sabi ang pinaka-rason akson baray para nga magkapulo pati-pati man ang mga tao dito sa probinsya. So ang ginapaabot naton diri sweeper flights sang tatlo ka mga airline companies ti ang labing ulihi akson baray ti amoton duha ka mga sweeper flights sang Cebu Pacific bla 234 to nag-abot nga mga Negrense LSIs halin niya sa may Metro Manila. Ari ni sila sa bahin sang LGU quarantine facility. Kay punong-puno na gidya ang tatlo ka mga dalagko nga quarantine facilities sang probinsya Mambukal, ang iba magaluna ang Cadiz. Tsakto man na, ngay padalaman to sa mga banwa kag syudad para may trabaho man tong mga alkalde man nato action mar. Yes, ang banwa or fourth class municipalities nga way isang quarantine facility, pwede ang sumbray na nga maayo ang tupad nila nga nga syudad or banwa man nga may quarantine facility. Apo may eskwelahan man tanan nga may eskwelahan, pwede ba na eskwelahan? May banwa kag syudad sa Cebu may mga eskwelahan ginay. Okay, nag-ayo na to si Gov Lacson Action Bray sa IATF nga kon pwede pasugtan lang ay pasigi-sige lang ang gamit ang school building bilang quarantine facility. Kay ang DepEd nag-ayo na kay Gov mo. Nga siling nila saling sa DepEd kay Gov pwede na go, matamat na nabiya tanin na pangitaan nila sa luha na ang mga gina-quarantine. Dapat ang DepEd makahangop man sa sitwasyon ta subong. Why man kamo face to face da? Ang inyo ganing nga enrollment kay da remote control man na pagi man sa text kag tawag ti ayuon ta ning eskwelahan ta. Yes. So ang makamando siya nagsumbrise sa National IATF sa mga ganayo ni Gov nga kung pwede sila ang maayo sa DepEd nga habalo ng DepEd hindi lang anay sige lang anay paggamit yo lang anay school building. Kay August 24 pa naman ang klase. Why man sang kadto nga sa estudyante sa eskwelahan kundi siguro mga staff lang nagurong laban-laban makadto da sa opisina gidya mismo pero kon sa kwarto na guro mga teacher na tondra ara man puloy-an da kaya ra sila trabaho sa modular nila da kag kon online dira anong sistema. Amo na aksyon barangay na laot sa provincial government nga mapunggan na ning pagsinulod diri sang naga-positive para nga mapag-abot sang before sang August 24 maubos na ni tanan ang mauntat na bala ang nagadugang nga kaso kag mamatamat na ubos ayo ang mga nag-positive. Kundi matawag na kaso nga COVID free siguro. Kag wala na unod ang mga bulutuan. Yes, amo nang ginalagas nga tion sa ato sa nga provincial government. Amo ning update gikan sa Kapitolyo Provincial. Ginamtamyo ta lang si Vice Mayor Adrian Villaflor tara sa Moises Padilla. Mayong gabi monitor subong. Oo, nagpabalo sa aton kag nagapulo pangamusta man sa Action Radio. Kumusta mag-iloy ito nga nagpositive way patok puli sa ila no? Taga Moises Padilla to Action Bray. Naka-quarantine sa gihapon kay may second repeat test para dapat. Para sigurado. Para sigurado. Ang protocol. Adira ning lugar nga may 10 years old, no? Yes. Mag-iloy ito. Just anyos ang bata nga lalaki, kag daw 39-year-old or 36 ba to ang yasa nga iloy nga babaye. Sige. May gabi na Vice ga-monitor si Vice Villaflor. Ang kaakson yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hunuboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Brian Warden. Action Firing Line. Salamat Action Mar. Balita gikan Kapitolyo Provincial. Pwede nga mga mga heavy equipments nga gina-present kay nasang Kapitolyo Provincial.
Ina mga preparation lang na, no? Kay nambal naton why isang maka-predict, why isa may makapakot sang disaster. So kung ara ginman, may mga gamit kita yang nga gamiton. Sa mga utod na sa Department of Education na, no? Insindihanay kita guru anay sa sininga panahon, no? Kay nga aman ara pa kita gid sa kalisod ti kundo alanganin pagid nga hamahawanan ang mga bulutuan nga ginagamit sa aton sini nga mga LSIs ti intindihon tala na sitwasyon ta. Pwede man tagro sa puloy-an ng anay magmula-maniho dako na ng mga preparation for August 24 nga pagbukas ang klase mga kadip-ed naton dira nga mga utod ta. Last 8:21 sa aton sa nga pagpangalagad ang ining balita dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon pampabakod sa immune system sa isa ka tawo, no? Maini, no? Kag may araman sila sang Life Extension Coffee Mix. Kita nga Pinoy mahiligon kita magkape. Kung isa sa isa kadlaw, do ka tatlo imo mga kape. Bisan di ka na magkaon kanon basta may kape solve na. Tapos may puto ka pa. So kung mga kape ka na gidman lang, diri na kita sa Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Pinakaunang kape nga may rasang vitamin D3 ini mga produkto sang Life Extension Philippines nga diri sa Bacolod mabakal ini sa mga bisan diin lang nga butika. Halong kamo sa mga piki man. Magbakal kamo sang Life Extension dira dapat may tatak nga LE para sigurado nga urig ina or bisita kamo sila sini nga klinika sa GA Stephen Building Lacson Street. Unahan diri moning Burgos Lacson Streets mga kaksyon. Libreng consultation sa mga medical doctors. Action Firing Line. Pagbalik na tingwaan ta si Councilor Israel Salanga karona sa Bacolod kag iban pa nga mga balita nga idulong naton sa inyo sa aton sini nga pagpangalagad. Start by. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID. Dayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:34 na. Ginaendorso ginaton sa inyo maka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ngini may arasang pagbalanse sang lawas ang tao na binagid ko nagasubrang imo sining blood sugar, ang uric acid mo, bad cholesterol mo dira, ang hyperacidity, sobrang asin kag subong man creatinine iban pa, no? Magamit na sang Evergreen Herbal Capsule.
Kaya di siya nagadugang man sang supply sa mga kakulangon, no? Sa mga vitamina sa imong lawas kag minerals. So aring mga vitamins and minerals deficiency nga deficiency kasubong sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kag madamo pa mga ka-aksyon, no? Ini makabulig man sa constipation, no? Gina-constipate ka dira, no? Importante gid nga makagamit ka sining Evergreen herbal capsule kag gintingob ini nga pwersa sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C mga ka-aksyon. Ining quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center nga makabulig gid sa inyo. Kag mabakal ini sa madamo nga mga butika diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ari mga butika nga pwede nyo gid padulungan ang Eden Pharmacy sa Central Market diri sa Bacolod, Farmacia Juarez sa Rizal Street diri man sa Bacolod, Farmacia Ed Caro, Lacson Street, lapit lang diri sa Action Radio niyo. JDN Pharmacy Barangay Bata, Alfie Pharmacy sa Bago City Public Market, Farmacia Bago man sa gihapon, Sir John Pharmacy Araman sa Bago, Butika Zandria, Kawayan, Negros Occidental, Dankalan Drugstore, Barangay Dankalan, kag sa Mid Plus Pharmacy sa Cabancalan City, mga ka-aksyon. Las 8:36. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Buksan ta rin aton sa mga cellphone na area. Good evening, Action Brian. Monitor gid kami subong sa programo tani madalaman ang Negros Occidental sa ikaduha ko nga trans ang SAP at iway na tsansa kay Bacolod gid lamang, no? Ang nadala. Ari naman hindi magtawag palihog siya manigyapon, no? Good evening, Action Brian. Palihog lang tamyawa. Family Marinay kag Pineda. Kag thank you, Action Radio sa cake. May cake ko, no? Oh, thanks gid, no? Hindi magtawag. Among ning lain gid si Raymond to, no? Raymond, natamyaw ta na ka, hindi na mag-dial na si mga cellphone, ha? May gabi, Action Brian. Monitor kami diya. Barangay Vista. So, Utod, Vista Alegre, Groy, no? Good evening, Action Brian. Tani ang parti sa SAP maimbestigahan man nila. Ay, kadungol man isang panawag man. Silay, labi na gid sa Barangay Lantad, Tres Fuentes, kay mag-asawa kag ang bata niya. Patay na ko no, kakuha pasap. Parti Barangay Rizal, Silay, maimbestigahan man tani. Ipadangat nyo bala sa CIDG, no? Nas nami, pagin kami may interview kita dira. Good evening, Action Bri. More power sa programa. Always kami nagapamati sa imo programa. Latoza Family, Sampurok, Bagong Silang, Barangay Estefania. Dira sa Barangay Estefania. Sige. No? Ang iban pagidiri nga minsay tonight, Aryo. No? Ginatamyaw lang. Good evening ang kooperasyon kag disiplina sang kada isa amo tani ang yabi sa pagtapna sang COVID-19, of course. No? May gabi lang kay Herman Antoniega sang La Castiliana. Sige. Las 8:38 na. Action Firing Line. Na-check natin si Matinan available na si Councilor Israel Salanga makaksyon diri sa Bacolod. Check ta barang aton sila mga OFWs. No? Kumusta nini sila? Anong sitwasyon nila si Matinion? May connection gyapon nini sa COVID-19 kitiara sila sa mga facilities iya. Online sa Firing Line. We have on the line Councilor Israel Salanga. Sir, good evening. Magabi, Action Bray. Magabi sa mga tagpo. Salamat gid sa time. Councilor, kagabi may nag-inabot nga mga OFWs? Yes, kitang gabi 31 ka mga OFWs kag isa ka infant nga nagabot sa may bitbit may isa ka baby, no? Night mga 12 o'clock, 12 midnight, Sunday. Ano naging sakyan nila sa sweeper flights man ni sila? Yes, ongoing ang super flight, although ay isang peak sa time. Pero almost every night or early morning na nag-aabot kid via PAL sa kagapon. I see. So, sa Gyapon, sir, ini sila sa quarantine facility, no? When sila garikta pa uli Gyapon, sa hotel sila? Yes, same Gyapon natin niya nga procedure, why ito mag-aalaw nga magpuli ini sila, gina-prepare git ang ilang hotel, extension house, facility para safe sila until magwa ang ilang result. Upon arrival, Action Bray, ginaswab ini sila, and then pag may resulta na sila, nag-release pag-o nga executive order si Mayor Bing, ginapag-o ang aton nga lahi for the OFWs. Amo na sibong gina-apply ko being the chairman sang action team on returning OFWs. Mandatory gid nga swab. Upon arrival, the following day or 2 days after arrival,
swab yun yung tigida. Pagwa ang resulta, let's say, sa ika 9 or 10th day, allowed na sila na magpuli kung negatibo ang ilang resulta. Pero, required talaga po niya kumpletoon ang 14 days nga home quarantine, meaning na apat pa kadlaw action dry nga nabilin, hindi sila allowed di monitor yapon sang BHERTS ang ilang quarantine period hasta makumpleto ang 14 days. Pero kung tulokon mo, technically, negatibo naging sila ya. Negatibo naging sila sa result. That's why nga ginpaaga pagpauli nila. Yes, kagaway kita nag-allow nga magpuli ang ating mga OFW kung wais ang negatibo ang resulta except maging for emergency cases. Meron kita action dry, hindi ko sure makagawa ng balita, pero meron kita OFW nga nag-positive today, pregnant, na nakagawa na, and why ko nakamonitor, pero kabalo ko why ko monitor kung makagawa na sa inyong mga balita, pero pregnant siya. So, saya isolated siya sa buong ESA sa amin niya ka lugar. No? So, muning namuno kay na or lately ginamang na interview ko si Vice Mayor Elsin Familiaran nga isa ka prige or nagabusong OFW galiya hindi ka LSI. Yes. Hindi. Ano saya ng OFW saya. So tanan sila hindi kita kapuli kung wala negatibo ang resulta unless special cases like pregnant, like may mga suicidal attempt or grabbing depression or naging violent at sila kagalingon. Then nagamit si halfway sa ila kaga secure gid naton iyang after 14 pero 14 days ya po action dry and sorry hata diya 14 days kiliga po niya nga quarantine niya I mean pa resulta kung wala pa nagabot ng resulta nagapamirasan sa naging violent na sila special cases siya but so far duay pa siya matabo do tanan nagapuli negatibo gid diri sa aton res Bacolod guro mga OFWs to duay gid man nangin violente guro kuno ay pang result nila nga nagapanikasog magpauli no kay hindi nagin man ni sila sang sitwasyon ta sa Sinima Tinion Councilor? Grabe ka cooperative sa mga OFW. I think isa sa mga buta nga gina-enjoy ko gid man, nalipay gid ko nga bilang chairman sa OFW, grabe mag-cooperate ang mga OFWs naton, grabe sila respeto sa lahi, grabe sa mag-obey sa protocol. That's why I really feel bad for Councilor Cindy, no? Grabe ang iya sa buong struggle, grabe problema iya sa buong. Mas lala ito iya. Libo-libo nga LSI nag-aabot, halos why nagitabutangan yung quarantine facility, may mga LSI pa yung nagitang sa Hawaii, no nga why nagasunod sa protocol. So, sa OFW natin siyempre, why kita problema? Why kita problema? Mo nang the best dira, no? So, tonight may ginalauman ka mo mag-abot? Or boss kagahon? May subong mga dugay mga text na siguro action drive mabalaan na namon kung mga oras umabot yung 12 o'clock kung 1 o'clock yung 3 o'clock basta may expect na lang kami may maabot. Pero ikaw daw naanad ka naman ang counselor nga tag last 3 last 2 at to kay mo sa airport o kung sa seaport yan okay naman lang. Amo gani na memorize na namon ang sistema action drive nang okay naman lang daw importante smooth gyapon tektika pag ako gapati kung hindi man magdugay mahil kinitanan so samtang may problema pa tinghuan naton tulumon gid matapos ginapilakan daw pero counselor why na tong mga reklamo sa mga OFWs against iya sa uwa iya nga ting pagkaon nila ang ilang sitwasyon daw nag-okay na no daw pila naka almost 1 month na ganimay ko kabati isang kumod nila. Oo, gi-appeal mo kita sa mga hotels nga namiun layla. Kapag action gaya mo niyo, para may magenda sa atin mga tagsalamate. Ilan ng taon, hindi na siya pala rin isang serving. Kung may nagreklamo, 90% wala nagreklamo. O kung may nag-post, the rest gatos-gatos na sila wala nagreklamo. Ito sa pagkaon, depende na siya sa hotel na ginkuha ni OWA. Depende sa facility. So, ako ang part ko sa nabalaan kung may mga nagreklamo, nagayo kita sa OWA, pero ay kung nagadiretso reklamo o kung nayo sa hotel facility action drive, kaya di pa niya kita ang nabalaan. OWA na yung nag-transaction sa ila. Meaning, accommodation, ang pagkaon is being shouldered by OWA. So, di respeto mo sa OWA, kung may mga complaint pareho sila, nag-aayo kita kay OWA, sila ang maayo sa mga facility, bilang sponsor man sila nga accommodation. So far, ga-cooperate man natin mga yes, amo nang nami dira no kay ti subo na plastado na ginman pad medyo dugay pa ningaton nga amo sini nga sitwasyon pero counselor ari wala pa gid man kita naka-experience diri nga ining si OFW negative nakapauli na tapos do may ginbatsyag siya after all abi so far wala po naka-encounter action drive so far. Kung meron agad man, banta ko kitipos na siguro, no? Yes, pero since nag-start wala agad, in fact, hindi lang OFW. Sa Facebook, kung kita subong nag-post ng feeling sick,
Tumingin ko tanang Euro Subong, hadlok, mag-post lang doon, lain na matag, siguro ba si masasitsuan sila, PUM. Pero sa Bulot Action Fly, wala gid, why gid yung naka-encounter pa. Bauti ka mayo gid ano. Anyway, sige Councilor, salamat sa mga time kag good luck dira kabalo ko. Ang imo tulog medyo kulang-kulang gid ano sa pag-monitor kag lipay man ta. Although nga ti may ara kung kisad late nga mga communication pero kamo daw naga-prepara na gid man lang. So far daw nagbalik-balik na gid man sa normal na ang inyo sining body clock nyo do na tun-an nyo na malang amo nga mga oras kung kisa no. Na-adjust na action ba. Tapos kung in fairness, hindi lagi man naman nakadako sa nag-aalabot subong. Kay gabalik na obra mo. May mga kargo na yung subong yung may mga sima na yung way nagapuli dire. Ga sina sa Manila, sakay na sila balik sa barko. Gabalalik naman. Kaya mo nakamasin subong. Yes, sige. With that, Councilor, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, Councilor. Salamat, God bless Action Brian. Thank you. Action Brian Morden. Action Firing Line. Councilor Israel Salanga. Portini nga mga amo ni mga bataon nga magkonsihal karon sa Bacolod yang nagaratsada. Councilor Salanga, Councilor Cindy Rojas, Councilor Rinicito Novero, amo ning batian de permina no. Councilor Archie Baribar, no? Amo ning apat nga hindi ko gid permi doon di madulang ngalan sa Irebla. Amo ning may mga tasking abi mo, no? Pero pareho kay Councilor Cindy Rojas nga puwerte kadamo sa mga LSIs nga naga-inabot sa Bacolod. Basi madungagan ni Isabla tungaon nilang south to north bala, no? Kaang south balik kay Cindy sa piyak abi kung sino naman konsihal da. Ang iban daw ay ginapintra, no? Basi may sila sariling trabaho man sila guro. Damo to diyang LSI mo imagine mo kadadlaw may nag-inabot ya tagpilaya ka gatos-gatos. Di kong kisa, si Councilor Cindy Rojas, guro normal ina, may mga dungol kung kaisa. Action Firing Line. Ay, sus ko. Last 8:47 sa aton sila nga pagpangalagad, pagbalik ko karon dugay-dugay, ang mga mensahe nyo kay Ban Pangabalita plus tarta sa inyo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang Alpha. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action! Radio!
aksyon. Madamo sa naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:51. Ma-endorso ko anay sa inyo maka-aksyon sang DTX 500. Kada adlaw dapat magamit kita DTX 500 kabalo kang sugar sang tawo naga-tiner na daya mo. Bisan sino sa aton may posible iya nga magtaas ang sugar. So kung naka DTX 500 ikaw, may tatlo ini ka anti-diabetic properties nga charantin nga nagapanubo sang glucose kag visin nga nagakontrolar sang imo sining blood sugar kag polypeptide nga may kaangay sang insulin iya nga epekto ining DTX 500. Para makompleto management sang liver detox man, mag DTX 500 na kay ini may ara sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay sang tao. Ini may ara sa mga ingrediente, phytochemicals kag antioxidants pangontra sang liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magamit na sang DTX 500. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sa baron ko na sa aksyon an kay may mga detalye siya siring apat no nga nagpositive today diri sa Bacolod. Aksyon an sa News Center may gabi. Aksyon na Brian mayong gabi bali mahatag lang kita sa update akon sa sining background sa apatanan ka mga nakip sa anong tanan ka mga nag-positive kung isipon naton kabilugan diri sa Western Visayas as of June 26, 2020. Una diri action Bri, ining si Bacolod patient number 32 nga isa ka 27 anyos nga babayi, ini siya amo ang nagabusong. Amo ni siyang OFW. Ang iya nga background is OFW from UAE. Nagabot ini siya sa Manila sang June 8 kag nag-tiner dito sa quarantine facility man tubtob June 12. Undergo ini siya sa RT-PCR sa June 8. So meaning kung naisipon naton ang RT-PCR ning nga gitpatigayon sa iya dito pa sa Manila. So dito negative siya. Nagwa nga negative siya. Pagbiyahe niya by plane ini June 12. Gin-undergo siya liwat RT-PCR test sang June 16. Amo na ni nga sa subong adlaw sang nagwa ang positive nga result. Kag as of now naka-isolate kag wala man siya sang nakitaan sintomas of COVID-19. Ang bata ni sa Chabay nabutang da kon pila ka bulan ang prigi siya busong siya. Wala nabutang action right. Sige buwasan ta ni kayo mangkot sa mga doktor kung anong mga eksperto sila kung positive ang nagabusong kumustang baby ato siya sining taguangkan. Kadalong ba? Taguangkan quarantine. Siyempre, ito sulod mo. Next action, Ann. Ang ikaduwa action na, Brian, si patient, Bacolod patient number 33, isa ka 51 years old, amo ni siyang lalaking OFW from KSA, United Kingdom. Sakto ko? Ano na? Kingdom? KSA. Gusto lang ako niyang balaw. Kingdom o Saudi Arabia? Kingdom o Saudi Arabia. Nga nagamba ko United Kingdom yaman. Sorry. Nagabuti ni siya sa Manila sang Mayo 23. Kag gin-undergo siya sa RT-PCR
sang Mayo 31. OFW. Meaning OFW. duha ka OFW, hindi isa. Duha gijagali. Gin-consider na lang siya siguro nga nga LSI ining nagabusong kay since nakalawig na siya ya. Pero OFW, ara man ni sa quarantine Ara din niya sa iya nga OFW from siya. UAE. Okay, sige. Pagkatapos action na Bri, balik kita sa patient number 2. Sang May 31, nagwa man ning result sang iyang RT-PCR negative ini siya. Okay. Pag travel niya pabalik diri sa Bacolod June 12. Gin-undergo liwat, same man sila sa first tong na-mention ko, June 16 man siya gin-undergo sa RT-PCR, kag ini nga, nagwa nga nag-positive na siya. Hindi masuligan, ha? Oo, isa man ka asymptomatic. Asymptomatic. Why sa may ginabatsyag? Oo, kag right now, ara siya sa quarantine facility diri sa syudad sa Bacolod. So, i-count na lang sa quarantine facility. Last, or dua pa? Last 2? Idua pa. Ang Bacolod patient number 34. 32 years old, isa ka babayi, LSI from Manila. Wala ini siya naka-undergo sa adoption by sa RT-PCR test. Meaning, pag-abot niya diri sa Bacolod, that was June 18, via boat. Anong sakyan niya? Pa-boat lang? Boat. Din halin? Iloilo? Narilag na. LSI from Manila. Tapos ka nag-boat lang siya? Nakabutang di. Barko, guro. Barko gani. Makibot man tayo, manos, sakayan pang isda nga, na pangawat puli, di nga. Bilo ka nag-loading, bako kung ano gani, sailingan. Kasi nagtsugaw sa sakayan pandagat ang action ba? Nagtsugaw na siya, tsugaw. Nagtsugaw. Pero to go, mga kalabanan, di ba? Yes, mga voyage, na to sana. Basta man sila. Hindi na von voyage lang. Sige, go ahead, aksyonan. Sa man action na, bay. Nagtalang na ko. Sige. Amo na ni action, bay, nag-undergo siya RT-PCR sa June 18. June 18, amo naman ni dayon nga nag-gwa. Positive siya. But right now, in quarantine facility, kag isa man ka asymptomatic. Purti nga balati. May mga report gani kung asymptomatic ko may tendency nga dang after balasakan nga action by ma-positive siya. No. Ano? Though mas prone sila nga dasig madula ang sang COVID. Ang virus kung niya. Asymptomatic ka. Dako ang porsyento, dako ang tsansa nga dasig ka makarecover. I see. Ang good news man ang kuno man dira kay bisan asymptomatic ka kuno hindi ka makapanglaton. Wala pa sang record sina abi. Magluwas lang siguro kung pag-istorya mo ka sang imong alaway. I see, sige, oo. Kag ang imo na anhan to sang laway, medyo hina ang resistensya. Last action, Brad. Yes, amo nang ing kanto action Jan Goro. Bacolod patient number 35. 40 years old. Isa man ka babayi, LSI man siya from Manila. Wala man siya sang na-undergo sa RT-PCR. Nag-abot din siya sa Bacolod. Sakay man sa Sakayan Pandagat. Sakayan Pandagat, taragit action by. Barko na lang bala. Let's go. Kaya kung magsakayan Pandagat, do ka literal sa utok sa iban nga ina, sakayan pangisda na karon gwa nila da. Sa barko. Barko, dapor. Alam ko, hindi ko nakita na ba? Nag-abot sa action by June 18. Dungan sila gali, no? Upod ni sila, thanks ang nag-abot pandiglaw. I-assume ta na lang. Sang ginkuhaan man siya, June 18 man. Kaya di ba kalabanan yung mga nag-inabot kung via barko, doon ginakuhaan, automatic kuhaan, bisan ganit sa aeroplano, kuhaan na lang dayon swab test. Para automatic na lang. So, mo action, Bri, ginkuhaan sa June 18, nagwa ang result, subong man nga daw, positive. Subong, ara man siya sa quarantine facility, kag asymptomatic. Sino tuyang sa barangay Dosya? Pila to ganing edad ya action na dyan, pila to ganing edad? Do 27 to siya blam mo. Kung ang 27? Pila to? Sa kadamon sa nga aton ginaatubang di. Basta may taga-barangay dos naka-home quarantine. Sometimes ining report from DOH hindi accurate ang mga places na kundi inis laksyonan. Gani. Di ba, no? Kay kung kisa, ginarelay lang home quarantine. Naka facility quarantine, nakabutang.
O sang gin-check mo na, naka-home quarantine. Do pila man lang kabilog mga results na pagguan na kada do pero hindi isda ka contact di sa Bacolod si patient amo ni di ini subong no why no. Do medyo kulang ang ilang mga sandali. information. Babay na aksyonan kay gasinya sang tech na ton. Salamat Gid Action Bay. Sige, go ahead tech. 9 p.m. na, mag-celebrate tayo ulit with Imperial. Salamat aksyonan mga balita gikan sa News Center ginpatastar talang to no ining apat may kabilang kay Mr. Jomar Ilaco kadlaw sa sang tagu-angkan no. Wala kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong Station Manager Action na Magbanwa sa technical side via Action Nelmar Madera upod man Action El Rey Dutilios Action and Defensor gikan sa News Center kag backup naton sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi. Standby karon sa Action Night Patrola with Action Marlon Herobia. Kag inyo na manabatean isa ka memorable nga istorya sa Action Farming Line magilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio.